padayon sa gihapon ang search and rescue operation sa isa ka lalaking nga natabunan sang natipag nga duta sa barangay Barasalon, Handiway, Iloilo. Ang biktima amo si Tommy Argania, 29 anyos, pumuluyo sa nasambit nga barangay kag ginpahayag nga natampukan sang duta halin sa nakabkab nga banglid sa nasambit nga lugar. Madumduman nga nagumpisa ang pagpangita kahapon pa nga adlaw. Sa interview sang Bomba Radyo kay Haniway Mayor Paulino Parian, iya ginpahayag nga tuman kabudlay ang ila ginahimo nga operasyon bangod hindi makapenetrate ang mga rescue vehicle sa lugar, bangod wala pa inisang karsada. Nahibaluan nga nagabusong pa ang asawa sang biktima kag nagalaom nga buhi pa ang bana sini. Nagpasalig naman si Mayor Parian sang bulig sa pamilya sang biktima, ilabi na sa pinansyal nga ila kinahanglanon. Nakadalom nga sapa, ila sa nagtampok to tanan-tanan kung tala lang katawo, hindi lang kasarang dapat may equipment. That's why kaging tinuwaan ka na makalabot ang bakto sa may Barasalan kagabi. Ginambala naman itong pamilya, no, ang ma-report lang ang makadto lang sa DSWD o kung niya tatuan niya ko kung ano ang mga kinanglanon niya para at least matagaan natin assistance in Sigida. Nabat nga ng pahayag ni Mayor Paulino Parian. Sa interview naman sang Bomba Radyo kay Police Captain Marlon Perez, hepe sang Haniway Municipal Police Station, ginpahayag nga isa ka pagpanghangkat sa ila operasyon ang makitid nga dalan pakadto sa nasambit nga lugar kung sa rin hindi makasulod ang mga heavy equipment. Rason nga manumano ang pagkutkot sang duta gamit ang pala kag iban pang kagamitan sa pagkutkot. Subong adlaw, mayara sang gamay nga backhoe nga ginpadala si Haniway Mayor Paul Parian. Kahapon, masobra isa ka gatos ka mga individual ang nagabululigaya god mapadasig ang pagkutkot kag makitaan ang biktima. Gindugang man ni Police Captain Perez nga magabulig man ang K9 dogs sa mga otoridad agod mapadasig ang retrieval operation. Malaki yung kasi isang bundok siya, then natibag siya doon mismo sa sa tuktok. So mayroong drone footage yung MDRI mo ay yung bitag nag-start sa pinakatuktok. So kung tignan natin yung dami ng mga lupa siguro na bumagsak at sobra sa 100 tons. Bukid siya, may mga bahay naman pero malayo doon sa area. Ang pahayag ni Police Captain Marlon Perez.